Opening salvos ang Dinagyang Festival 2023 nangin madinalagon. Samtang Museum of Philippine Maritime History ginbuksan na. Temprano pa nga nakahanda ang Iloilo Freedom Grandstand para ini sa opening salvos ang Dinagyang Festival 2023. Sang nagligad nga gabi, naghanas na ang mga tribo sang ila performance para sa Ati-Ati Tribes Competition. Para kay Mayor Jerry Treñas, kaduan sang paglakat sang panahon ang manang pagsanyog sang kahiwatan. Kung sang una, na sentro lang sa city proper ang mga aktibidad, subong nakalabot na ini sa iban pa nga distrito. Ang ako nakitaan nga nagdako ang Dinagyang. Kaya siyang una, pamadumduman nyo, bata pa ko, ambot ko natawo na kamo. Ang Dinagyang, diri lang niya sa aton sa city proper, no? Di subong ato na to sa SM, ato na sa Mega World, ato na sa Ayala nga area. So nagadako siya nga nagadako, and I think we are more able to accommodate more visitors. Kaya isang una kung puno na diriya sa city proper, kaya diri man lang kita. Subong kadamo na gid sang kalatuan ti amo na ginapreparahan ta, ang pulis ga preparar man. Madamos ang dapat bantayan sa Dinagyang 2023. May kasadyan sa Sabado, may illumination sa Sabado sang gabi, kag tribes competition sa Domingo. Nalipay ang alkalde bangod sang positibong epekto sang Dinagyang. Nagalaom siya nga madamo pang lugar sa syudad ang magasanyog kadungan sini. You know, I will not be surprised if that happens. The Son growth area will be the circumferential road and eventually the radial road. While sa Subong, hindi pagin man damo da ang business establishments. Pero nakita nyo ang diversion, puno na. Nagkanto na sa Mega World, nagkanto na sa SM. Nagasadya na kita ng atong syudad. Kilita ay ang tanan para sa mga aktibidad sa Dinagyang 2023. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginpabugal ni Mayor Jerry Treñas ang pagbukas ng Museum of Philippine Maritime History. Naaptang ini sa makasaysayan ng Old Customs Building nga makita sa Mulyiluni Street, City Proper. Nagtambong man sa kahiwatan si former Senator Frank Drilon nga isa sa mga nagakampanya sa mga heritage buildings sang syudad. Para sa senador, mapabugal gid sa mga Ilonggo ang katahom sang dinumaan nga buildings kag ang kasaysayan sini. Matapos ang blessing sang museum, ginsundan ini sang unveiling sang historical markers. Una nga ginbuksan ang marker ni Macario Peralta kang ang pagpapalaya ng Isla ng Panay. Tanan ini makita kang mga bisita sa Sunburst Park. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.